The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Maayogid nga adlaw sa inyo nga tanan, mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagalambot naman sa inyo ining aton matag adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Kag akong inyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches nga magapakig-upod subong sa inyo sa pagtuon naton sa pulong sa Dios, sa tinutuyo nga magtubo ang aton ipagtuo sa pagkilala sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manuluwas ang aton kabuhi. Paagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa mga Salmo 20 kag akon pagkabasa ng bersikulo 2 tubtob 5 sa sining nga dinalan sa kasulatan. Magpadala siya sa imo sing bulig gikan sa santuaryo, kag magpabaskog sa imo gikan sa Sion. Magdumdum siya sang tanan mong halad, kag magbaton sang imo halad nga sinunog. Maghatag siya sa imo sang handom sang tagipusoon mo, kag magtuman sang tanan mong pangabay. Magadaog kami sa imo kaluwasan, kag sa ngalan sang amon Dios patindugon namon ang mga hayahay namon. Ang Ginoo magatuman sang tanan mong pangayo. Is Jesus amoy adto ang kalantahon niya ato nga ginpamatian. My hope is Jesus, the anchor of my soul, the ruler of this universe, the one who is in control. He saved me and he will keep me to the end. The rock of my salvation, on Christ I will depend. My hope is Jesus. Ina ang kalantahon, dako ina nga kaligunan sang aton nga pagtuo. Kay nagapahayag ina nga ang aton nga paglaom, kag subong man ang aton kasiguruhan yara lamang sa kay Kristo Jesus. Sa sining kalibutan, madamo sang mga butang nga ginagamit ang tawo sa pagsungkod, no? O kun sa pagtukod niya sang iya nga kabuhi. Apang nibaluan naton nga kung saligan lamang naton ang mga butang sa sining kalibutan, hindi ini naton masiguro. Kay umalagi lamang ang ini nga mga butang. Subong may kwarta kita, pero sa dason nga adlaw, wala na. Subong, maayong aton panglawason, apang sa dason nga adlaw, gidapuan na kita sing masakit. Subong, may mga abyan, kag may mga pinalangga kita nga malapit gid, kag nagasuporta sa aton. Sa dason nga adlaw, wala na sila. Talikdanin nila kita. Ina tungod kay mga umalagi ini nga mga butang. Apang nagapasalamat kita nga kunyara kita sa kay Kristo Jesus, ang aton niya nga paglaom, ang aton niya nga pagsalig, may kaligunan. Kay ang aton Ginoo amo man siya gihapon, halin sa una hasta subong kag subong man tubtob sa katubtuban. Amo ina ang ginpahayag sang iya bala niya pulong sa aton niya nga mga kabuhi bilang iya nga makanakan kag subong man katapo sa iya nga ginarian. Gani sa sinakalang taon nagapahayag ina sang aton gili iya nga paglaom nga yara lamang sa kay Kristo Jesus. Siya amo ang angkla sang aton niya nga kabuhi, kag siya amo ang nagapangulo sang bilog nga kalibutan. Kay una sa tanan siya man nagtugas sini, kag tungod sini siya ang nagakontrolar sang tanan-tanan. Gani nagapasalamat kita nga ang aton iya nga ginasaligan malig-on kag nagapadayon. My hope is Jesus. Sa gihapon pasalamatan ginamon ang mga kauturan kag mga abyan naton nga nagapadayon sa pagpadala sang inyong mga text messages
May mga tinion nga hindi namon masabat insigida ang inyong mga text messages. Apang kabay pa nga inyo gid ina nga mabatyagan nga may dako gid kami nga pagpasalamat sa inyong mga text messages nga ginapadala diri sa amon. Mga encouragement ina sa amon kag subong man sa mga nagapadala sa mga text messages kag may mga ginapangabay kamo sa amon, ginatinghuan gid naton ina nga makapadala kita sa inyo labi na gid sa mga balasahon kag subong man sa mga Biblia kag kabay pa nga ang Ginoo sa gihapon ang magagamit sang iya bala niya pulong nga magtudlo sa aton labi na gid sa aton ni pagpalapit sa iya sa pag-alagad sa iya kay ini nga butang makahatagid ini sa kamayaan sa aton nga Ginoo. So kabay pa nga magpadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Now ining aton subong nga ginatun-an tiguluhan naton ini truths in times of trouble. Mga kamatuoran nga dapat naton mahangpan kag mabutang sa aton niya nga mga binuhatan labi na gid sa tion nga mag-abot ang mga pagtilaw, mga kabudlayan o kon mga kapiutan sa aton nga kabuhi. Hindi gusto sang Dios nga magdalang-dalang kita o kon magtalang kita o kon mapunaw kita, mawad-an kita sing kusog, sing paglaom sa tunga sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Wala inahandom ang Dios. Ang handom sa Ginoo sa aton gid nga kayuhan. Kung may nag-abot nga mga pagtilaw sa aton kabuhi, ina tungod ang handom sa Ginoo nga paagi sa sina nga pagtilaw, mangin mabasukog pagid kita nga mga kanakan niya. Kag subong man nga makatuon kita nga magsalig sa iya sa pagpangayo sa bulig sa iya. Amo ini ang mensahe sa sininga salmo para sa aton diri. Dasay kun aton nilang taon katahom sa sininga salmo, Salmo 20. Sa ginhambal naton ining Salmo 20 ginsulat ini ni David nga salmo nga iya ini nga ginhatag sa iyang makatawhan nga amo ini ang ikanta nila, ipangamuyo nila sa aton nga Dios sa tion nga si Haring David nagaaman sa pagpakig-away sa ilang mga pangontra. Kag diri kon aton nga lang taon kag usasaon naton ang ini nga dinanan sa kasulatan, masapuan naton ni may ara ina nga mga 5 ka mga bahin diri makita naton. Halin sa bersikulo 1 nagatudlo ang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton natuhoy sa ginatog naton pagpanugod nila sa sininga salmo. Kag makita naton diri nga ang pangamuyo sa katawan sa Israel para sa kay David nga ang Dios magasabat sa kay Haring David sa adlaw sang kagamo. Kag ang Dios mismo magpahamtang sa kay David sa hitaas, magaamlig, magatipig sa kay David. Amo ini ang kabilugan sa sininga salmo diri natin makita sa sina nga introduction. Na pag-abot naton sa versikulo 2 tubtob 5, makita naton dira ang pangamuyo, ang pagtawag, the cry of the people, ang pagpangamuyo sang katawhan sang Israel sa aton nga Dios para sa ila nga hari nga nagaaman sa pagpakig-away. Kaining adlaw sang kagamo diri kun lantaw naton amo ini ang paglaragway ni David sang iyang pagpakig-away sa ilang mga kontra diri. Kag kun padayuno naton ini pag-abot naton sa bersikulo 6 nagsabat diri si David. Makita naton diri ang kasiguruhan ni David sa aton nga Dios, the confidence of the King David to our God. Kag pag-abot naton sa bersikulo 7 tubtob 8, the consolation of the people. Diri na naton makita ang kalipay sa katawan sa Israel kay nga man ginsabat sa Dios ang pangamuyo nila para sa ilang hari. Kag sa katapusan diri sa bersikulo 9 makita naton diri ang conclusion. Magluwas o Ginoo
ang hari magsabat sa amon kung magpanawag kami. Katahom sa sina nga kalantahon o konsalmo kay nagapahayag ini sang kamatuoran na tuhoy sa ginatawag naton pag-atubang naton sang adlaw sang kagamo. Nasa ginambal naton ang tagsatagsa kakaanakan sang Dios, ang tagsatagsa katumuluo, may ara gid ginaaman ang Ginoo sa iya sang adlaw sang kagamo, day of trouble. Kay kung aton niya usisaon sa pulong sa Ginoo, wala inagambal ang Biblia nga kung magtumuluo na kita, wala na gid sing kagamo, wala na sing kapiutan, wala na sing kabidlayan nga mag-abot sa kabuhi naton. May ara gid gyapon. Patod gid ana. Sa piyakabahin, patod man nga ang Dios mismo nga nagpadala sa sini nga pagtilaw, sa sini nga kabudlayan, magabulig man sa imo kag sa akon. Kamoy na kamatuoran diri nga masapuan naton. Gani kun aton isasaon ining bersikulo 2 tubtub 5, makita naton diri nga amo ini ang pangamuyo sa katawhan sang Israel para sa kay David. Kag kun aton balang i-paraphrase no ang ining pangamuyo sa katawhan sang Israel, do katulad sini ang ginambal nila. O Haring David, kabay pa nga ang Ginoo magpadala siya sa imo sing bulig gikan sa santuaryo. Kabay pa nga ang Ginoo magpabaskog sa imo gikan sa Sion. Amo ina ang ila diri nga pangamuyo. Kung lang taon naton masapuan naton nga amo ini ang ila diri handom. May God send you help from the sanctuary and support you from Zion. Tinakita na natin na sa nagligad di broadcast naton kay kung aton nilang taon ang bilog sini nga section starting verse 2 to verse 5. Ang isa diri kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo amo nga ginlaragway sa katawan sa Israel kung sino ang Dios nga ginapangayuan nila bulig para sa ilang hari. Kag ano ini? Kung lang tahon naton sa versikulo 2, He is a God who sees our needs. Siya amoya ang Diyos nga nakakita sang aton nga mga kinanglanon. Kag tungod sini, tungod nakita niya, naibaluan niya, magasabat siya, kag magbulig siya sa aton. Amoy na makita naton sa sining dinala sa kasulatan. Now sa versikulo 3, do katulad sang amo sini ang ginhambal diri sa katawan sa Israel nga pangamuyo para sa David sa aton nga Dios. O Haring David, kabay pa nga magdumdum ang Dios sang tanan mong halad. Kag kabay pa nga magbaton siya sang imo halad nga sinunog. So amo ini ang ikaduwa diri no nga pangabay o kung pangamuyo nga section nga makita naton sa sini nga dinala sa kasulatan. Kag ano ining makita naton ano ang Dios naton diri. He is a God who accepts our sacrifices. Isa siya ka Dios nga nagabaton sang aton nga mga halad na wala ini nagapakita kag nagatudlo nga paagi sa mga halad ni David. Amo ini ang nagtulod sa Dios nga magbulig sa kay David. Hindi amo ini ang gusto diri ipahangop sang Biblia sa aton. Kaya nga man wala sing anuman nga maayo nga binuhatan nga makapahimaya sa aton nga Ginoo. Anong ginambal niya sa Biblia? Ang aton gali mga matarong nga mga binuhatan, ayan sa atubangan naton matarong ina. Ayan, kung kumpara mo sa iban nga mga katawhan nga nagahimo sa mga amuna ang mga bagay, mas matarong ayan ang aton nga mga binuhatan kumpara sa ila. Pero sa tubangan sa Ginoo, do katulad ina gali sang isa ka trabo, isa ka lapat nga sa diin ginahigot sa mga pilas. Ti ano na kabaho, ano na kahigko, ano na kalaway nga klase sang lapat.
Amo ina ang aton niya nga pagkamatarong sa tuman sang Dios. So wala ini nagatudlo nga amo sini. Nga ti David, Haring David, halad ka lang balang halad. Kay ang Ginoo ya, buligan niya kana. Kay nagahalad ka. Hindi amo ina ang ginatudlo sa sina nga dinalan sa kasulatan sa aton. Now, we need to be reminded that we cannot bribe God. May mga taong kaisa nga mambal sila masimba ko, matag ko amo sini, mahimo ko sang amo sini. Agod nga yadtong akon mga sala ang ginhimo sang nagligad o kon ang mga sala nga himuon na kon subong o kon sa madason nga adlaw nabayran ko na sa Dios. Kay para sa ila ang Dios may timbangan. Timbangon sang Dios ang ila malain kag ang ila maayo. Kag kundi indrang mabugat ti digto sila magadto sa langit o kon sa impyerno. Apang wala nagatudlo ang Biblia sa aton sang amasina. Ang ginatudlo sa Biblia sa aton nya wala sing pagkamatarong nga mabaton ang Dios sa imo kag sa akon. Luwas lang sa pagkamatarong na Kristo Jesus. Gani ang ato niya pagkamatarong yara sa kay Kristo Jesus. So karon pamangkot amo sini. Ano ang buot silingon sa sini nga dinalan sa kasulatan diri? Now, ang kamatuoran diri nga makita naton gali nga ginatudlo sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton niya mo sini. Nga ang halad ni David diri hindi lamang inigali nagapatuhoy sa mga kasapatan niya ginahalad niya, kundi sa kahimtangan sang tagipuso ni David sa iya nga paghalad sang sina nga halad. Amo na ang kunato nilang taon diri sa Salmo 51 versikulo 17. Kan madumduman niyo pa ining Salmo 51, amo ini ang iya pangamuyo ini David sang nahulog siya sa papakasala sa kay Batseba kag ginpanumbalik sa sang Ginoo kag amo ining ginhambal niya diri versikulo 17 sang Salmo 51. Ang mga halad sang Dios amo ang espiritu nga buong, ang buong kag mahinulsulon nga tagipusoon o Dios dili mo pagtamayon. So ano ang halad nga ginabaton sang Dios? Hindi kung ano katambok ang baka nga ginahalad, hindi kung ano kaputi ang karniro nga ginahalad, kundi ang kaimtangan sang aton tagipusoon. Amoy na makita naton sa sininga dinalan sa kasulatan. Bisan gali isa pa ka milyon ang ginhatag nimo sa simbahan, apang ang imo tagipusoon gali may ara dira nga bugal kag indi insakto nga espiritu, wala man gyapon ina pulos sang 10 lang ka pisos, apang ang imo tagipusoon sincero kag mahinulsulon sa iya nga atubangan. Kay nga man sa ginambal naton wala nagatulok ang Ginoo sa halad kundi sa tagipusoon sang manughalad. Amo ini ang ginatudlo sang sininga dinalan sang kasulatan sa aton. Gani ko lang taon naton diri sa Manugwali kapitulo 5, si Solomon katahom sa ginambal niya natuhoy man ini sa paghalad. Ka hindi gali tanan-tanan nga halad ginabaton sang Dios. Kag amo ning ginambal diri ni Solomon, Manugwali kapitulo 5 versikulo 1. Bantayi ang imo tiil kun maggadto ka sa balay sang Dios. Kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang. Kay wala sila makahibalo nga sila nagahimo sing malaot. No, ano ini ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton? Ang hambal diri ni Solomon, kung magpalapit ka sa templo, wala sing sala nga magpalapit ka sa templo, andaman nimo ang imo nga mga tiil. Kay nga man base kung sala ang pagtikang sang imo nga tiil. Wala malain ang pagpalapit sa templo. Nangin malain ini kung sala ang pagtikang nimo sa sulod sang templo. Anong bud silingon sinisang pagtikang diri nga bantayan naton ang aton nga tiil? Kaysa pagpalapit naton sa templo, nagapalapit kita sa presensya sang Dios. Kag indi gali pwede nga ang aton nga pangunahuna
ang ato niya tumanon agod sa pagsimba kag sa pag-alagad sa iya, kundi kung ano ang ginapahayag niya sa imo kag sa akon, amo inang aton sundon, kay amo ina ang butang nga ginatudlo kag ginabaton niya. Amo ning ang ginambal ni diri sa aton kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang. Ano bot silingon sini? Kung nagapangalagad kita sa Ginoo, pamati kita. Hindi lang kita diretso nga maghalad. Kaya basi ang aton halad sa mga buang-buang. Na sa Biblia ining buang-buang, hindi niyang tao bala nga nagalagaw og tuadlaw nga nagauba o kung damo sang higo ang lawas niya o kung gasinggitan dira sa tunga sang dalan. Hindi amo nabot silingon. Ang pulong dirgali nga buang-buang, amo ining tao nga normal man niya katulad sa aton, apang wala sing paghangop, wala sing ginatawag naton spiritual insight. Ang mga butang nga ginahatagan niya kabilianan, amo ya ang mga butang nga kangilaran sa tubahan sa Ginoo. So amo ini, gani ko lang taon naton sa sininga dinan sa kasulatan, masapuan naton. Nga importante gali ang tagipusoon, importante ang aton gali nga kahimtangan sang aton tagipusoon samtang nagahalad kita. Kaya nga man, kung ang halad naton dako man na, malahalon man na, apang atong tagipusoon, hindi amo ang aton ni paghalad. Suno sa Manugwalay Kapitulo 5, paghalad ina sang mga buang-buang. Gani ko naton ilang taon diri ang ginatudlo sa sininga dinan sa kasulatan sa aton, ang tagipusoon importante gid. Ang tagipusoon sa manugwalad tam-an gid ka importante kumparar sa iya nga ginahalad. Kung ang tagipusoon sa manugwalad insakto, ano man ang iya ginahalad insakto man ina. Abang tagipusoon sa manugwalad hindi insakto ang iya nga halad, wala man ina sing kabilianan. Gani, bisan si Jeremiah chapter 29 verse 13, ano ang ginambalad dira sa aton? Pangitaon ninyo ako, kag makita ako. Kung pangitaon ninyo ako, sa bugos ninyo nga tagipusoon. Diri kun aton nilang taon sa siningadan sa kasulatan, makita naton kung ano ang kabilanan sang aton nga paghalad. Kung ginapangita naton ang kabubuton sang Ginoo sa aton nga pagsimba, paghalad sa iya, nga na aton paghalad, mangin may ara dako nga bili sa tubangan sang aton nga Ginoo. Kag batunon niya. Di sa sininga din na lang sa kasulatan, sa Salmo 20, ang handom diri kang ang pangamuyo sa katawan sa Israel, nga batunon sang Dios ang halad ni David. Kinakita nila ang tagipusoon ni David, insakto kang nagakaigo. Now it doesn't mean nga wala na gid sala si David. Madamo sa kapaldahan si David. Kung isa lang kabutang makita natin sa pulang sa Ginoo, nga siya isa katawo nga taman kalapit nga relasyon sa Ginoo. Nga sa tion nga batyagan niya nga may sala nga nagatapik sa iya kabuhi. Kag kung nakita niya ini, madasig siya nga magpalapit balik sa aton nga Ginoo. Gani kung aton nga lang taon gani mga abyan, kagutod sa Ginoo, importante gali. Sa tion, ngayara kita sa adlaw sa kagamo, sa adlaw sa kabudlayan, o kung sa adlaw sa kapiutan. Sabay pa, nga magpalapit kita sa Ginoo sa pagpamati sa iya. Kag subong man, nga ang aton nga mga halad, kabay pa, nga padayuno naton ini, suno kag ayon sa kabungod-on sang Ginoo sa atong tagsa-tagsa sa mga kabuhi. Sa madason naman ni broadcast naton, ini ang inyong abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.